This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ginboylogan sang Police Regional Office 6 ng PRO6 ang 2023 quarterly nationwide simultaneous earthquake drill bilang pagpakita sa importansya sang kahandaan sa posible matabo nga linog kag iban pa nga kalalatan. Gin-demonstrate sang PRO6 personnel ang dock cover hold procedures gikan sa ilatag sa mga opisina. Suno kay Police Colonel Arnold Thomas Ibay, ang Acting Deputy Regional Director for Operations sang PRO6, nga dapat nga preparado kag alerto ang tanan pangod nga hindi mapunggan ang mga natural disasters. Dugang paniya agud nga makahibalo sang dapat nga himuon, malahalon nga mayaras ang exercises na hanungod diri para malikawan nga magsala-sala. Report nagikan sa Campo Delgado. Ini si Kabanderang Alex Escalante, nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera